Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Ay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Walang batidang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado night. Siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado night. O Sabado night. Sabado night, ito'y bigay sa akin. O Sabado night, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga parangga na buntag Palamati, Region 1, pagkapalagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 13 minutos, karong adlaw, Sabado night, Betsa 3, Sabado na mga edisyon sa inyo sining nga para tunturan sa daan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team ato sining nga makorespondent sa liwat na Manila sining nga padulong sa Pinda Kaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Ang ato sini matakang durunggan oras sa kagabiyon ng ato sini nga patrol to crossword patrol kaina pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat himosuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities
from where? The action is. Para si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto pang Sabado night. Action ninyo, Bugina. Ang ato masaya pagbantay sa mga balita sa national kag international. News Center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog manato na puwersa ni Action Dale Salazar. Updaman kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Action JM by King. Transmitter sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din nyo ako sa nabilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpangalagan inyo palatuntunan. Ihada, ihado, liwat naman kadtoi ang kalendaryo pat ini ang numero. Para hindi ka malipat, pila na lang gani ihado, ihada ang nabilin. Para nga makadaho sang palad kay Maninoy kag kay Maninay. 83 Dias ang nabilin. Pasko na. Magadaho na kag humlad na sang palad si ihada kag ihado para kay Maninoy, kay Maninay. May nabilin pa kita, bali sirado 90 Dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Nagalibot-libot ko bala kay natulog temprano pa sa Bacolod. Nakuto malabay ako. Especially dira sa 888 to. Dahil ma-feel mo na nga Christmas na, no? Kaya mga puno sang kahoy dabla nga napatungan sang 888. Uy, nagaulo igpat-igpat na. Nami tanang mo, no? So, malipatan mo kadali ang COVID-19, bro. Makitaan bagid ko ng mga tao nga makitaan mo sa 888 gagwa, gakwan, gabit-bit sa plastic, wala to ang kamot, naginasipit pa. Tapos pagwa mo may suga ka Christmas light, ay katahom. So, malipatan ng mga COVID. Bisan sa mga balaligyaan, sa mga basar, sa mga isinibla nila nga incheck-incheck, ay dabo ka na makitaan nga mga Christmas lights, bro. Mga ginabaligya, mga Christmas decor. Sige lang, Amo gina, pagtilaw inita na sa aton sang Ginoong. Kabay pa nga malampuasan tani before Christmas. Buwan na sang pinakanami ko na sinila kon sa adla mismo sang December. Magjutay kag magamay ang biktima sang COVID-19. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:52. 8 minutos para bilin antes kita magaungkol sa tak ng alas 10. Una kabayan sa ato sa nga pagpakalagad, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Capsule. Uy, sa aton nga mga kababaihan, let me remind kung medyo abnormal ang inyo sini pamulanon. Para nga maging normal ang inyo pamulanon, tumarka mo adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig man ini-improve sa atong sining nga digestive system, nagaprevent sang diabetes, kag nagabulig pasanag sang aton mata ang Santon Plus Herbal Capsule.
nagaprevent sa tawag nga eye disorders katulad sang katarang. Kila lamang ini sa mga benepisyo nga mahatag kung ikaw nagatumar adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal sa bisan di ila butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Ang ini mga porsyon sa ato sila pagpagalaga, ginadulong naman sa inyo sa kalawas ng Dr. Alfred Spearman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ara na si Ricky Villaros ang Purok Bulinaw, Barangay 1, nagapaurok-urok na. Si Alex Montesa nagamonitor na sa atong sining pagpangalagad sa Lamat Gid. Dira sa Datuon kag Pateño family sa Barangay 28 ga monitor sila sining ni Jenny Ann Datuon. Si Pinky Guangco ara na, Alex Montesa kag si Nining Malu. Kapaurok-urok na wa. Sa Talisay ara man si Don D. Blancao. Si Lilia Erna Lutaw, Araman, pa-check attendance lang. Si Mongcal Torilla sa Binalbagan. Ronnie Yee sa DC2 Alihis, ara ka monitor sa ton si Aldrin Limaco. Kag si Jocelyn Arisibita Ulak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:58 na.
2 minutos para bilhin antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Una kabayan sa ato sila palagan, di-check na ato sila Patrol 2. May mga pag-uwang-uwang sa fire truck, may fire call. I-check tabi sa Action John Diaz. Ito na tingalang ato makuturang kung may mga pag-inuwang sa fire truck diri sa Bacolod. Tulo temprano pa kay na may hold up da sa area sa police station number 1. Dogi na tilawan naman nilang abilidad kapasidad ni Police Colonel Manuel Placido ang hepe sang BCPO sa duwa pa lang kadlaw nga pagpungko may hold up dayon sa area sa station number 1 pero wala ini ginawtatan ni Police Major Jovel Sidel. Sigurado ko hindi gini pag liwatan ko daw hindi sila makatag naman isang solusyon sa kaso ni. Aba naman kita sa abilidad kapasidad ni Police Major Jovel Sidel nga kung amo nga kaso hindi yan naman ipagtulugan pro pantay ka bala isog ng mga tao no misang na ugto adlaw ka nagasilak pang butlak sa adlaw pro sa mga isog ba pang hold up no broad daylight kag masako para dang lugar sang balagyaan ka motor nga ginhold up nila ho pero way gid kadlok puro gid isog no gali kay may mga gunman mong 45 man ang armas ko ng isa pa to sa retreview ni Action Jan. 45 ang gun mo. Hindi ko matiruhan ka sang gun nga 45. Kuya ka man magbangon, ka mo pangayo paman. Amo di kayo nagigirespondera ni Action Jan Diaz sa paglibot-libot at temprano pa sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yan is Action Jan Diaz sa Patrol 2 Observation Report dyan. Din ang sunog. Tabang! Amo ni Aksyon Exingita, Andrios, ang pila ka mapumuluyo na naman sa tubang sang Corazon Locsin Montebello Memorial Regional Hospital. Ano kong sunog? Ang sunog to kay ina, tulo timpano pa to Aksyon Ereka. Okay na. At temprano pa to kay nang uwang to? Oo, do papauli na lang siguro ang mga fire truck. Okay. Doon ano naman to kuno, hindi dasig laman, hindi magit nga dako giga kalayo, do I think do gamay lang nga portion, and then apula naman kila yung Action Ereka. Pero kabalo ka naman ang mga ang aton nga motoridad sa Bacolod, todo alerto kaya na. Alerto gid dito nagbalik ang mga hold upper sa Bacolod kaya wala na si Colonel Manuel Placido. Do tistingan gid nila. Gani daw kuando baptism of fire para kay Colonel Placido ang pagpungko, di may hold up dayon. Gari bihala ka mga alcohol sa bladanay para to iwas germs. Pangalkohol na kasi ni Colonel Placido sa interview kina Naxorex kinanya ang tutukan tagit ang COVID-19 sa Bacolod. Oo amo ginaamo na Colonel dapat mga alcohol kita kay para madula ang bakterya, madula ang kaga, ora? Kaya kuan kagid manghugas gid na alcohol para madula ang bakterya. Amo na gani ang bakwantis na mag-report dapat mga alcohol sa danay kay bagong dapat sa pusnga tabla may kaga. Amo na dang tirada. Lamang, ari na naman sila Action Direct, na? Dahil lang mag-init naman yung ulo mo, ako ito kalmahon para kaladaan. Di sila subungaw, di sila? Karon nga gabi, ari naman sila sa tubang sang mga butika, sa tubang sang 7-Eleven, sa tubang dali sa mga balagyaan. Galit ito na may ara nga kuan nga announcement ang Corazon Locsin. At hindi sila magbaton to sa emergency something to yan, no? Oo. Pero matabo rin sila, kay kabalo ko naligan nga gabi, dali na sila sa may pader, bladampe, kita ka lagyan sa pader sang ospital. Dali na sila kay damong kay ambal nila para bala may angutan sila sang ila nga payag-payag sa trapal nila, kag makatabon sa ila, kay nalig gani magtaliti or magulan at hindi sila basa. Temprano pa kayo na nagulan? Oo, nagulan. Wasaag? Tiwasa, kini ang lain kuno kay ginpalin sila sang personnel sang ospital nga hindi na sila pwede sa pader. Di sila na yung kuno? At yung balingita na kuno, dahil isa na nila, itas na kuno sa tinira nila, basta hindi na sila sumangan sa ospital. No? Hindi na sila kuno mag-action. Ang bako, pagabot ko diri sa ospital karon ng gabi, makuna ano na sitwasyon sa gwadi nga do ari dito sa do mga sa mga badyaw na di nga nagatulog sa kilid sandalan man. Iban, may preparasyon yun ang iban, may dalang nagbakal sila mga folding bed, ang iban niya tiway may mo, gidi karton, gidi trapal, ang sunod kailangan din. Badyaw sila tanaw sa picture mo, gahiliran sila glio?
Oo, asin puno-puno, ganiting dalan, tiyan ba ko, problema ni, mga bribos na butika, apla, ginisla, ginis sa tinaran, di. Gani Ako ti kan- matulutindog, lang kamo danay buwas, eh. Tiwai pa sila ga social distancing? Okay, wala agad sila choice aksorek, wala sila igdaan, wala sila Ay. tiniran. Di agad tawag ako man si Kap Madeline Diaz, aba ko, Kap, abo naman yung sitwasyon, magaling, magulong ko kalabay da, makalulukoy yung sitwasyon sa gwa. Dalang kiti, budlay man kiway na gamit ang barangay 18 kinapamalik ng aksorek, nga para ilang makomodat, tambal ni Kap, sila ni Goro Dri, do matabato naman sila Grodanay, eh. Tiwai kay Kung may mga bulik. hindi lang kay siling ay saling tira permi kay Kapitan Diaz na maluoy man tayo kay Kapitan Diaz na. Gani, amo na gani ang ambal ko, amo na sitwasyon sa gwa, galing kiti makapalain gini sa imahe, damo kayo nagreklamo mo, iban ka balo nga amo na ang pulisa, pero ang ilab na kibot sila nga abisan, yun na sa may paderda, hindi sila pwede katener, nga sutusulitan, ito amo na lang nabala ang ila, man doon nga matungkuan, Kasimple o matiniran, naman. kiti, gahulat sila sang reminder, sang ano mo, sa mga gwardya, bala? Tani bla si Dr. Driloni bo tani maka akso matali bla nga makapangita ta sa lugar na sa compound daw lang nga mabutangan sila daan ay temporaryo nga daw solo shelter daan ay para may pisulungan lang. Gani, I don't know kung ka-function, di may chapel, hindi sa sulod mong, Ti sa tani ospital. dra lang anay tani di ibutang anay dabi tani ni Dr. Drilon. Gani, ako ning ginareklamo diri nila sa iban mo ako matulog, iban daw galingin, ginangulo ko daw hindi ginmayo ang ilang nga sitwasyon. Mga nagabantay na sa pasyente na dyan, kung naman kuha na manog pakonsulta. Magabantay ng mga pasyente tanan, no? Tumak mo. May bandri nga taga Carlota, may taga Kawayan, may Kandoni, ko gani ginanga na pamangkot, may ari diri taga Norte, may taga Sagay, may taga Escalante, Victorias. I understand, nakalambot na ni sa syudad yung problema sa Tiprano pa na aksyon dyan, di ba? Yes, ang time ka bala nga pwerte kito atong waswas to. Itong nakuyot Nakalabot gito kita bala, to. oo. Nakalambot na rin sa syudad, di ba? Okay, di kita mo, damo gito bulig ka rin sa syudad nga naglabot, kag sa uligin, dalagin papauli ito nila, action na Rex, sila nagmatomato, papauli sa nga, mga pumuluyo nila sa tagsa nila sa mga lugar. Eh. Pero subong naman, nagbalik na naman ang sitwasyon. I don't know Siyempre. kung mo naman sila damo-damo, kag action na Rex. Kaya hindi na mabalik ang sitwasyon kay ti, wala sang, hindi sila pasuglot sa ospital, bantay sang ilang pasyente, no? Gani kayo na ginabala ko sila kung ano, plano na magpauli o hindi. Kaya ba hindi nila pwede bayaan ang pasyente, kinalitawgon sila kapagitaon, sila kinanglanon sa sulod, basi wala may masapupo to sa ila. Tiganay ka, kung may pasyente, karon nga mga ayot, na karon assistance, na karon, sino mapabalot sa ila? Ang gwardya, ako na nga gusto nila lapit, Dre. Kung namang gwardya, matabok ka masadalan, na kabag singgita naman kung sino ang pasyente ni nga mo ni. Ambal nila wala katabok sa dalan, manawag lang to na kung sa may guard post ang gwardya, so dapat kung from time to time ang ginobra ko nila kung duwa silang bantay ngari sa gwa, ang isa matinidig to lapit sa gwardya kay kung may manawag maglawag ani kinanglanon sila mabatian gilaw nila. Ti ano pagkabati na nila kaya sa piyakdalan? Ate mo ni problema nila nga ari sa piyakdalan. Kuan gina matabok ng gwardya na sa piyakdalan nga mapabalot na sila sa nagailigda na skilido. Before isang organize sa karundom kato sa una kita naton nga dito sila sa barangay 18 ang ginobra na nila ang gwardya nga kadto gito na sa may barangay 18 kaya nagapabalo nga amo ni ginapangita ang bantay ni amo sini kinanglanon mo magsulod. Kaya mo nagyapon mo sa gwardya na matabok na nagyapon na kagbag pamangkot kung sino nagabantay sa pasyente nga mo niyo. Supposedly dapat amo ginobra nila no kaya pero ang balkay na sa ministry naton ang ginobra nila kapalapit to sila sa guard post kay sila na lang to kapalapit kay may mga kiss lang basta hindi nila mabatian ang ginalawag sa gwardya action direct Ti no. dapat ang gwardya matabok na lang kay magkadto ka ispiyakdalan ka mapabalo kay kung magsinggitan ng gwardya kung di ba makabati ng sa ispiyakdalan. Tsaktogit na sa tsaktogit no. Unless ka magamit sa megapon. Oo. Mapila ka mo kabilog, ganito damo. Ganito sila yo. Damo gidi o talaga do mga refugee ng ilang kalimbawa o. Oo, mas damo ni sila last time eh. Oh, last do mga refugee nga daw nakagib la kuan duara sa gira. Gani. Kaluluko yung mga sitwasyon. May mga karton na ginahumlad nila o mo nang ginahumlad nila. Yes. May mga ginapang Iba plastar siguro sila. daw may mga mga senior citizens man siguro diyan. Oo, may mga kalabanan, may mga senior citizens man, may araman din mga loyalty edad na, may mga legal age, may adult naman,
Dahil lain nga mga cases, dahil lain nga mga age categories, naka-standby diri sa gwa, no? Kaya wala man abi, klaro, si Dr. Drilon ang state, pagwa statement, ako anong mahimo ito sa mga nagabantay, pasyente, ako mabulig, yo. Gani, o do wala pa din so far. Ay, dito sa nagbukok tong balita, itong mo na problema, ito, why man ito sa gani kapag anunsyo niya? Oo, wala pa gid, no? Let's Friday, pamangkot kita sa iban diri nga mga pumuluyo or diri nga nagabantay sa may ospital, sa guwasang ospital. May mga kabedbed sa karton, no? Action direct. Diri si Manang mayang gabi. Nasaan o pang amo din na? Ako ikadua ko din gabi niya. Ikatatlo nga gabi. Ikadua. Kanina? Ano ko nung instructor din kay kanina? May mo siya sa Villano. Ato ko siya. Nang dikto ka mo di ba kagapon o kung sabi dikto sa Piacader? Oo, sir. Ano ko nung natabo? Managaling ka mo to? Kaya nagkonsisang ng disinfect sila kaya ano to yung kuan makadto kuno tong iya ka ano ko man? Department of Health? Oo. So nag-disinfect to sila. Ang padira hindi ka mo to pwede ka tiner. Oo, sir. So din ka mo kuno ano kuno brown yun? Anong instruction sa inyo? Nung ano kay kung ito ka lang taon sa ano kay kami sa kilo sa hospital. Nakakasi sa amo kay ng mga ano no mga trapal. Ang pangkasa inyo? Oo. Ako na daw, ilang taon? Oo. Tapos ano ko nung di ka mo makadto? Dire lang, mahulat ng kung tawgon. Wala kami sa amon mga pasyente sa babaw. Paano ko kuno tawgon? Ginapiding nila sa may microphone sa may ano sa gwardiya. Makadto di sila or kamo palapit para mabatihan? Dire lang mati kami kung kwandra ron sa tindo kami luwago na ngala namon dang. Tindogi ka mo to sa lapit sa balsa? Hindi na, dire lang kami mati kung ano. Bation? Oo, kung batiyo nang ilang piding da. So far, ba't yun hindi? Arak sa sir, hindi batiyo ni, di sa piyakaw ga, ano gusto yung gwardiya ga, guaya ka guma. Balikan si Jan, ang in-interview ni Jan, yung mga nagabantay sa pasyente sa Corazon Luxin, ngati, way magyapon sa ang aksyon si Dr. Drilon. Ara sila primero sa kilid ng pader ka Corazon Luxin, tabog sila, kaya kuno kalaw ay nga ng taga-DOH, aksyon Jan. Yes. So meaning, buwas lang, ma'am. Kaya ano ko ng instruction, kung magalit ang DOH, pwede na ka makabalik o hindi pa? Ano nga ba kagina nila? Hindi pa? Hindi pa ko, sir eh. Kaya ano ni matabo, buwas kaya abre niya, buwas kong kita. Radon sa sir. Andrea Serrado. Oo. Ang si Bandria, abre. So, dali lang ka mo dyan, mataler. Yes. Kung talinon ka mo, Bem, ano ka mo? Sa ilo naman si Piake? Kita naman, ano kung din kami makateran man sir eh. Ayo. Dahil man yung sitwasyon, ano wala sila nagatansang piligdaan, ano? Wala sir. Sila nang itas ng karton. Kami nangayo kami sa ako ni alina da sa may merkuryo mo. Ano, ayaw ka mo karton? Oo, tapos kagina may salakyan din nga nangatag sa kahit kung sino ko ngayo bala. Ikaw ang sitwasyon ng pasyente mo sulod? At ito sa bala sir sa may ano sa niya sa 6th floor ya. Ano pa sitwasyon niya? Kamusta ka? Uy po sir kabalo kasi hindi man kami to kasaka sa babaw pasyente lang itigto. Kaduwa ka agad, na to sa gabinet. Oo bala sir. Si ano to, anong sakit ito? Nung may pneumonia siya tapos binixlingan siya mga pneumonia kag na stroke sa. Kaya na-stroke sa? Oo, tapos iswap Sino test ako bantay sir. to? Ayo. Stroke? Kagiyo, sa hindi. Nang ang tiyak nga lawas ng sa wala, hindi siya mag-iyo ang wala ang tuon niya, mag-iyo. Hambal sa hindi. Pukol. Pukol sa magambal. Teka mga nga, ito karon bulig, ano to karon? Usually na ito mga isabulig, hambal sa timo, mga ibulig, or anong ginobray na para makapakain bulig. Wala ko. Bakit ginapiding lang ko diyo kung ano mo, nagaganay sir ka problema ko ano yung nakaon niya tabla sa babaw. Nan. Ginapadala Nagligad na ng mga binulang problema sila daw, ay masusunod ng doktor. Isa din sa nga ano. Pero kung siya tunay, sakit ginawangita, tugahan ko. ginasaya, or sa lang kakaon. Wala ko sir kabalo kung ano kay ti. Pero sa inyo balay, sa una, Nang bago lang ginasaya, oo, bago lang gidya. wala ka pa rin kabalo kung tinanglan sa ungitan or Namo na sir, oo, ay kabalo kung hungitan sa dito sa ako. Hindi kami, ano mo, hindi kami kasakat.
babaw. Wala mo pag-isa nakita na? Wala bala, so gudin pa, kabot na mo, di isang, nantungadlaw, ikaduha na mong gabi, di subong mo. Ano ito edad niya, oh? 40. Ni isaw katay mo, wala ka pa napatawag? Gana, ginpatawag na kuya sang, doktor. Wala? Oo. Hindi nakasaka ka na, wala. Wala, hindi man sila magpasaka, sir. Para sa ano lang kung napatawag ko nila? Inang kung ano balang kinanglan, bala dito sang pasyente mo na, parehas di kung kinanglan niya to sang diaper, tapos kung kuha mo lang na, padalaan to tubig. Kung ikaw luyag mga bantay, padalang sa isang mga prutas, dara mo lang yata, dara ko lang ginatag sa gwardiya. O sila nang kasama? Sitwasyon man. Wala ka ginila napakita. Stroke pa itong ibo nga. Ano mo na siya? Bana? Bana mo. Bana mo. So, sa Okay. explore siya, na-stroke, huwag kakabalo kung nagkakaon. Doon sa anong ginapakaon sa iya. Oo, bala sir, iwag ko balo kung anong ginagawa niya to, magagalig ko ang ulo kay bisan, hindi ko sa makita, so gusto pag-abot namon din. Swap pag isa, swap. Oo. Okay. 40 years old doon sa lalaki, no? Ito ako madyapo ng problema niya gagali. Pag-abot sa lunes, sali naman ka mo diri, kaya wala kikap na, breaking niya. Oo, bala sir. Hindi naman na sila makadto sa Lunes. Mabalik na sila sa tubangan sa kanay. Corazon Oxen eh. Pwede na ka matuguro kabalik sa lunes, no? Kabalik na mga mata? Hindi mo sir, ginambala na kami mo nga, mangita blas mo pa namong now. Hindi kami. Oo. Kamu na pare sa akong daan, layo ko sir sa Murcia, ako sa may Bilianos. Kamu na may dala ko din ng mga kwan. Higo nyo pa, ayaw pa higo. Oo. May mga paliguan. May dito kami sa likod ng emergency room at toto. Adik ko mo ka. Oo, pila ka mo to. Ginanglanaga ka pa maligo kung gusto mo. Kung kahit gusto mo lang isa ka kwan ng ginapaliguan namon mo. Grabe, no? Sikurting nga sitwasyon. Natintiyo kita. Amo ni Japo na sitwasyon din nila aksyon na reka. Jan? Risa, yes? Lunes BE project na sa Lunes BE manawag tabi sa regional director sa DOH. Sabi ko na nung sarang nila di mahimo di kag ma-order kay Dr. Dilon be. Yes, i-try ta na. Kay last time, gingayuan na sila. Actually nagligal pa rin ang bulan nga problema. Ni mo na wala kay sang kayuhan kag solusyon si Dr. Dilon sa problema na da. Ang isa gani kay nalantaw, gani may nagsuggest bala sa ato sa Sunadjo. Nga nakita na mo ni sitwasyon na bali bukas ang Onyok Velasco Gym sa province bukas para sa mga pasya sa mga watcher nga amo na wala ginagamit to no. Tigali ka tiya problema da dyan. Ang problema da kung dito mo sila ibutang tiya lalatong gwardya makadto to nga hoy ang imo pasyente bakli ada diaper to ho. Kinanglan na gani aksyon ni Guro sang proper gid lang nga proseso kag sistema sa mo sini nga pulisa nga ilagi na implementar. Kuan dyan mong abaga na kag kuan ina daw ang gwasan na ginatortured mo paminsaron sa mga nagabantay pasyente nga sa gwada. May pasyente ito nga katulad sa interview mo to nga may pasyente nga gin-stroke pa to di ba sa kabalo kung anong sitwasyon sa bana ito. Ang panawagan nito injustice bala para sa ila kay pasyente ni kagang ilang nga watcher ari sa gwa. Do ti may tiyan binaton nga kinahanglan to sila lang to pero dapat lamay gid lang nga ginatawag nga proseso nga hindi man pwede nga sila lang pabili lang to sa sulod. Dapat ka update man anong sitwasyon sa ato sa sulod mo na ginapangayo diri sa mga watcher eh. Kagwala labo sila dyan ka kuan gidya ka kasiriwaol gid lang nga may pasyente ka to wala kasi mabantay may isa lang bala. Oo, di bala. Ayo diri sa nga mga watchers eh. Dapat nga may isa lang to kabilog nga nagabantay na sa pasyente nga kung mag-ingos tong pasyente may pabakal pasyente may ara mabakal dayon aksyon diyan. Amo na ang ilagi na given ang status sitwasyon. Grabe ang perwisyo nga ginhatag ni Dr. Dilon sa mga tao nga ara makita mo sa gwada kag wa man sa kanang sa solusyon nga ginhatag aksyon di sa mga problema sa mga tao da. Gani man na. So, klaruhon ta mga gwardiya nga nagaamo na sa mga tao nga nagapabalot. Ginasugo man sa aktor yung gwardiya. Hindi tayo mabasok ng gwardiya da. Even ang staff sa ospital hindi tayo mabasok. Kaya mo na patakaran ni Dr. Dilon mo. Gani man. Amo na nga ang bagay nila mo no puli nga may ara gid pa makapabalo bala kang makapatagid sang gusto. Kung ano ang ila i-implementar nga proseso kay para di kami ara sila proseso kit bisan hindi nagari magtinid bisag waabi sa ospital mga watcher kung pwede naman nila balik-balikan anong sitwasyon nila nga dapat imuon anong oras sila pwede ipatawag ang tagtabla sila ng schedule nila kay para hindi sila matam-an dara sa ilang penitensya sa pagtinero sa gwa
yung nalabot yung ginapalibugan nilang sitwasyon sa pasyente sa sulod, ang ila po inakemtangan sa bang masyado gitkapigado aksyonerek, no? Ikaw talabi, sa Lunes sabi ni kita, hindi ko ni ganta, maglantab na sa mga sitwasyon sa isang tao, da. Sa Lunes, dyan, project na ang kwan, ang regional director sa DOH, sabi ko, anong mahimo siniabi, isang problema na? Yes, hopefully, no, kuha na to si Dr. Convocar, Marilyn Sino? Convocar. Sino na? Dr. Marilyn Convocar. Abi ko ay nabi statement dyan para mapapartit sa tagpalamati kung anong sarang mabulig na sa atong nga DOH da. Gani kay actually damo na gini nakahibalo, damo na ni nakaplastar. Hopefully nga mayara na gid sila no nga mas klaro kag mas plastado na implementasyon ng sistema. Kung ano dang order nila da kay Dr. Drilon, da kay daw sakit ang buot ko magtulok sa picture nga gina-post mo di sa aton nga live report oh. Gani, Do mga kuan mga refugee lang halin sa gira. Oo, magulang nakatapos sa ilang away. Bago lang tapos away or nabiktima kag naagyan sa mga soldado nga lang inaway. Gani, no? Nga natamaan kit sa kailang sitwasyon ng Sonarek, no? Ikwanta na dyan, itap-tabi ang regional director sa DOH. Sabi ko, anong mahambal, kung anong matag lang instruction kay Dr. Drilon be action dyan. Yes. Kay kung hindi ni maksyonan naton sa media, ti daw, amo nang gyapon, pabalik-balik, gyapon ang reklamo lang, wala man solusyon, bla. Gani, man. Amo na ang dapat may aksyon kit no nga mahimo ang ospital gina mismo para diri sa kaimtangan kag masolusyonan ining problema mahimo no abi naton nga problema direksyon sa gwa sa regional hospital kay lantaw naton ari di tanan nga mga watcher nagatiner physically bisan magkinano lang tahon kun aga mo na kung kapi malabyan dara makita portigi kalaway sa sitwasyon manya na kun natulutin palong iba nagatalitindog pero kung malabyan nila kung gabi mabagi sila guro matraga nila do isa ka grupo sa badyaw nga gimbakbet tigin ula bis makulod may tani bla may mga individual mga auto na to makalabay da kuan picture bla tapos padala sa 8888 bla. Gani, ang kay sa nasyonal. Oo, irekta na lang to sa 8888 na ang problema na sa mga nagabantay pasyente tanaw ng sitwasyon nila usos. Tiyan mo pa nagdaan sa mong dyan nga nagainulan na pa naman ako nasa nga po nagulan tiwa sa agi da sila sige na kuha nila Kay na kay isang ipag-ulan be kay pulting tubuno ang kaulan kay nabuno kaulan hindi ko sila mapicturan kay dulom bala sa sulod sa salakyan pero kay naginuba nila nakitaan ko iban ara sa sulod sa nga trapal tapos nagatindog bala kadto nagainikitanay para hindi maambiyan ang sunerek gatindog tamba ko kung gabi be kay nagabuubong ulan nga tituyo kay iban ambot ano gurong sitwasyon kay kanong kaimtangan sa mga watsa diri sa gwa sang ospital no sakit diyan ang buot ko maglantaw bala kay amo na basiling ko bala nga ang sitwasyon nila subok kung ibutang man sa aton sitwasyon bala dyan kung ano ka budlay ang iba nang sakit na nang buot nila pero tiwa sila may mo why kid amo diri sakto ang ba kay nasang ato na interview aminado sila kag ako nila nga amo na ang gina-implementar nga pulisya pero kinahanglan na nila sa nga klaro kapag patag kung ano ang matabo anong posible nila mahimo para lamang nga masiguro nila ang kaimtangan sa ilang mga pasyente sa sulod ang iba nga mga suggestion niya itulpo i-KMGS ibang feature picture bala sa kay sa KMGS ba na kapuso mo Jessica so may tulpo no ti yawan kapiligon sa tulpo sakit dyan kayong yung sitwasyon nila sa subong gani ako naluoy sila sa pasyente nila sa sulod wag sila kabalo pero mas kaluluoy man nila sitwasyon na subong da kay tiyo ulan pangadaan no ti tanga kagilaga adang matupad simo kung di marason ka kaya ang iban diri sa ila nakabalo ka mo na nakapipara pinakasubo gid pinakabukay sitwasyon wala gid preparasyon kay wala gid gamit habol tanan-tanan kaya ang ila pagkabalo arab lang instant emergency kay ginatawag mo tutuod nga sa lugar dalong sa pagpundri wala why ko auto si Jano why klaro nga statement si Dr. Drilon no actually nagligad pa rin kabulan mo nga naglupok ni malita ni una sa aksyon radyo diri pero why gisang aksyon nga ginhimo si Dr. Drilon or anunsyo man ang abi kung anong pwede nilang mahimo I don't know ang syudad ang probinsya I don't know kung may mabulig man di sa ila no muna balati may ahinsya sa gobyerno nga makabulig tani sina sa ila
Kaya kung si Kapitan Madeline Diaz ang saligan, to hindi ba na sustain ni Kapitan yung actually na mo na ni Kapitan Madeline Diaz sa barangay 18. Berarti ang guwa siya na blada sulit-sulit gyapon si Kapitan gyapon kasi dapat ang gobyerno din naton sa syudad o kung sa probinsya mo ni mabulig sila dyan mo. Gani, enough naman niya ang naubra ni Kapitan. Hindi ko para to bilang Kapitan sa barangay 18. Hindi, actually kung nato ng ospital, hindi na responsibilidad sa barangay, no? Hindi lain man ang nagapamuno. Diragali, kiti, ang ginatawag lang kaluoy, guros sa council sa barangay 18, kinana nila sa pupuon, kaya gigaan nila pagkaon, gaan nila lugar na maigdaan, gigaan nila dira. Wata kabalo ko ano ang kwan, ano ang dema ng Santos na kaluoy ni Dr. Drilon, hindi ko tani bala si Dr. Drilon tani bala kay siya ang chief of hospital tani bala maghimo masasaya kagwalingon nga inisyatibo nga magbutang man sa isa ka lugar dira portion sang hospital nga dira sila abi sa sulod compound kay ti usto nang ambal mo ang kuan na bala diyan ano to kanada ang ilan na nga chapel pwede na taga sila butang sa chapel da mong kay ti kung Domingo way maguro simba na da ano. Diyan na sila sa chapel, nila dyan, may pasilungan na blang tao, may tulugan lang, bisan makadali-dali lang, inang mahapos pa na mapabalo bala sa ilang, hoy, ang pasyente mo, may kinanglanon nga balaklon diaper, di may kinanglanon nga baklon nga algodon, o kon tissue paper, that is, mahapos man na dyan nga mapabalo sila bala. I don't know kay halin pa siya nagligan ka bulan huwag dyan sang win-win solusyon nga nahimo, dira, ang chief of hospital sa Bacolod, sa Corazon Locsin, nga si Dr. Drilon. Si Dr. Drilon, may Dr. Drilon para sa Corazon Locsin now. Siya pa ang chief of hospital sa Corazon Locsin, si Dr. Drilon. Siya pa da? Kung ako kay Dr. Tini, kakasong na kag isla na sabi da. Kay DOH Secretary Duki, abi na isla na dabi ng chief of hospital sa Corazon Locsin kayo. Huwag isa sabay na himo diri nga bulig sa mga nagabantay sa pasyente da bosos. Amo na siling ko bala dyan nga again ibalik ta ni sa iya kung natabo sa mga tao nga sa buong sasagwa da nga nagabantay sa pasyente kung matabo abi man sa kay Dr. Julius Drilon ano man ang batyagon niya. Amo nang question dyan ano man ang batyagon niya ang natabo dira subong sa mga tao nga nagabantay pasyente nga ara sa sagwa nga hindi kabantay sa pasyente. Gani. Amo na ang dapat nila isagid ka tutukan tiglang tawon man nga sa sitwasyon. Ang pamangkot may konsensya pa si Dr. Drilon, naluoy si Dr. Drilon sa mga may kaluoy si Dr. Drilon sa mga tao na sa mga makitaan sa aton nga video, sa aton nga picture da. Ano man? Amo na ang pamangkot ra. Hopefully nga sa Monday igikuan niya to sa state pinagbayan. Ay ari pagid gali. Kung daw alang-alang tabi kay Kwan, alang-alang tabi ari kay nadumduman ko. Alang-alang tabi sa taga DOH sa Lunes. Commission ko si mo abi si Kwan, si Janchong abi action Kwan be. Action Jan. Si Tokayo mo nila Janchong. Kanto ibig ko sa task force sa Kasanag. Kaya basi pa malang matagaan Kasanag Gani. Okay, total topic man to na sa kay presidente. Ari ka na dumduman ko si Janchong sa task force Kasanag. Basi may Kasanag pa nga matabo na sa mga problema na sa mga katabo. Di pala bata kayo Janchong binay. Gani man. Ayan na to na, no? Hindi ka i-kwanta niya, i-report na sa kay sa meeting ta sa Kwan sa Monday kay News Direct, kay production chief. Ipa-komisyon tabi sa Kwan abi i-kwaan tabi bulig si Janchong or ang DOH kung anong mga sara mabulig na kiti. Kung si Dr. Drilo lang ang saligan mo ti waygid bulig. Alang-alang gid. Alang gid bulog. Bungol kag bulag si Dr. Drilon. Bulog man ako ano na batano nga bulog. Bulag kag bungol si Dr. Drilon sa problema sa mga nagabantay sa Kwan sa mga pasyente da. Kay wagi siya sang klaro nga Kwan wagi siya sang klaro nga palayag parte sa problema da kakurano gid ang behind abla nga ang policy sa mga muna da nga wagi siya mabantay may isa sa pasyente da. Yes, actually, Rex. So, hopefully nga, matayan din na sa action sa Lunes man o sa mga masunod kinadlaw kag pagpatag mismo gikaraman sa may hospital action. I-report na rin sa Lunes sa meeting, takati may ara makita nga Zoom meeting every Monday kay News Direct kay production chief. I-refer ta niya kay para nga matapos aning problema kag mabalaan ko nung klaro nga ipalisit sang Corazon Locsin under sa kay Dr. Julius Drilon na.
Gani. Para matastas ang insakto Oo, kag makabulig ta, importante mabuligan ta ning mga nagabantay pasyente ta kag kung anong policy nila gusto, ay importante mabalaan sa tawo. Importante gid nga matagan sila. Matagan gid sila kay hasta sa mong wagi dya. Hindi man di possible sa tanan mo ning ospital nga ginakadtuan gid special komplikado kamong Amo na. publiko sa ospital. Amo- Dili ang ka labanan ka diretso, no? Amo na gani dyan nga ginapangamuyo ta lang, why lang siya may matabo dabla nga bala ko kung sa magantangan kung sobra na giman dapat man dyan kalison mo. Oo. Hindi lang ta gusto matabo nga base bala sa ulihi nga may arat na nagabantay sa pasyente nga tong di kagwanta ka mag ran amok bla ba pwede palayo lang. Gani, Oo. harap lang Inda na blang daw sa kabalo bla ko ni himuon nya bla kag pura palayo lang base may malaing nga himuon bla dyan, no? Oo. Nga Depression eh. amo gali na so hopefully why na siya matabong amo ni dyan kay amo na bala siningko ti tao malang ta nga mabatsagan taman ang problema nila sa sagwa subong pero ti amo siningko bala ang yabi ara gyapon sa chief of hospital sa Corazon Occidental sa kay Dr. Julius Trilon Kung anong implementar nila ng mga Oo. programa para masuportahan ang ilan rin nga pulisa. Okay, ginamit policy. Hindi ba nagurugin hindi ka maguro na dyan malain nga butangan mo sa sulod compound butangan mo siya sa isla ka lugar nga dra na sila mapasilong inablang nila dablang nga sinusimbahan at chapel pwede na sila tani namong. May aragin na sa una nga ginatiniran sa mga sa mga Oo, watcher sa kaya sulod. ko na mo lagi ba ng policy nyo na parang hindi pa budlay sa tao nga hindi pa bala dyan perwisyo. Hindi man bala sila nga sobrahan naging ka perwisyo tinaya masilin kita nga sobra naging nga perwisyo kay nga wala na sila tulugan tapos wala pa sila kabalo sa sitwasyon sila nga sang ila sila nga pasyente tos babaw. Amo gina ang reality sakto na imo gin pastor nga proposesyon amo gina ang realidad no duwa ka mga butang nga gina problema nila kaimtangan sa sulod kag kaimtangan sa gwa sang ospital so duwa ka problema nga ginatubang subong sang mga pasyente kag sa mga watch even kung pasyente ito sa sulod yung problema man ano to gabantay sa kulpan Yung problema to pasyente to kaya alam to nga basing mati guru kasing gitan maguro nga ay mangiko di ko tinto buligi ko anay ako na bla. Kag may aragi yung pasyente so, nga pagsulod sa ospital ng konsus sila but siguro wala sila kabalo kung anong nga naara na sila sa ospital basi pagmugtob na nila basi nakaduhay ko di bantay ako di babayaan ako ng pamilya ko di no basi maglain magiging sitwasyon nila doon mo na Kamay matabok pa sa direct no nga si Lord makahatag blas ang kasanag sa paminsaro ni Dr. Julius Trilon. gani man Pagkabay pa nga may Amo na. santos nga kaluoy si Dr. Trilon sa mga tao nga sa gihapon di same ang problema nagligad nga bulan. Yes, no? Ang laksa nga pinaka-ordinary na sitwasyon sa atong ginakamtangan sa atubang kitagyapon sa Corazon, Locsin, Monterribano, Memorial Regional Hospital. Ang mga dugang nga balita batay special ang sitwasyon kung ang investigasyon sa kapulisan sa nagutad nga hold up, grabe hold up din naman sa area sa Andalan, San Sebastian, Lacson. Mga kaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa atong lawas sa mga pagulang kung ang pagbubo sa atong Santon Plus Gold. Kaya Santon Plus Gold, mga kaksyon, himugikan sa nagkain laing mga herbal extract, kain na lamang sa Marguso, Ahos, Perolida, kagiban pa. Ganun pa lang mga kaksyon, pagpapang Santon Plus Gold sa mga musika, 40-50 pesos ginaman, kapsula. Esta sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa Bacolod sa Action, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action John Diaz mo ni nagligad pa ning bulan ang problema dira sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Wata kabalo ko nga ang amoning policy ni Dr. Julius Trilon, ang Chief of Hospital
Ambot kundi niyang santos nga kaluoy again ni Dr. Drilon sa mga nagabantay sang pasyente kasubong ara daw gahilira sa dalan Lacson sa mga nagasirada bla nga bloke sang butika da ara sa subong da sa igadalan do mga refugee do halin sa gira bla nagpahuway-huway lang da kadra na nagtulog-tulog na nagahomeless sa karton nila da nagligal pa rin nga bulan. In fact, wata ka na kabalo kung ano gid ang stand diri, kung ano gid ang rason behind diri, nga wala na sang pasyente nga magbantay pa. Kaya kutob sa nagabantay sa pasyente, ginpagwa na. Ito kasariwaol, no? Do kabalik awot bala. Pasyente dapat may isa lang kuntani nga magbantay da. Kung anong kailanano sa pasyente, kung anong iingo sa pasyente, ara dayon may maaksyon. Kadugan nga problema ni. Wa isang klaro nga statement si Dr. Drilondre kung nga amuning palisiya. Kagbalaki ng lanon gini nga palisi. Para sa akong kasariwaol eh. Kabudlay, para sa ko lang ibalik ko kay Dr. Julius Drilon ang natabo ni sa mga nagabantay pasyente kung ibutang taman sa iya abi ambot ko naman ang batsagan niya ambot kundi ng santos kakaluoy ni Dr. Drilon Dok maluoy ka sa mga tao ni may ara man da kalapas sa compound sa Corazon Locsin dao even gani ko ibutang sa sabay chapel da na yo ay importante ka may pasilungan lang sila kag may ara na sila pulo pahuwayan lang nga bisan mag-ulan may pasilungan man sila or hindi man sila matunugan isa pati mapos na lang nga pabalon na da kung ara man sila sa isa ka lugar da sa sulog compound sa Corazon Locsin kung may ara ka may pabalo da sa ila at least mahapos na lang bla kung hindi lagi naman ninyo gusto da namin magbantay sa mga pasyente da sa Corazon Locsin kasi raywaol kabalik awat gina para sakon pudlay gid abi ko may puder lang ako be kung ako abi mayor sa Bacolod kung ako ang gobernador sa probinsya buligan ko ng mga tao ni kagamay na nga problema mo tao ni sila sapat kasan pa ka ni sapat may kaluoy taga ni sa sapat ang matsbo sa tao kung nabla ambot ko may kaluoy si Dr. Drilon. Ako pamangkot mo na. I don't know kung may kaluoy si Dr. Drilon sa mga tao nga sa mundo nga nagabantay pasyente sa sagwa o nagahilira sa igadala da dalang Lacson. Pura palayo lang. Ali ko may hubog mo na karon nga huros-huros paglagan sa lakyan na karon kag magalawas sa gatay. Kundi nakalamatay na dang nagahilira da. Muna bla. Lunes palabot na niya. Mga ayot na bulig kay Mr. Janchong kasi nabatay si Mr. Janchong da abi Mr. Janchong ari buligi ari bululigan gini palabot na rin sa task force kasanag be kay Mr. Janchong kay daw kilala man daw malapit kay Duterte kabalon tani be kung okay ni siya anong masalang mabulig gini even ang regional director sa Department of Health pabalota niya kaya nagliga pa rin nga bulan eh sabi ko rin na solusyonan niya, ba't ka nang nabulik inisa sa syudad di, sa probinsya? Kaya kung may dapat, guro kadayawon di, si Kapitan Madilindia, sa barangay 18. Kaya pila to kasi mana man ang bulig-bulig sa mga tao nga una, batch na nga nagkanto da. Naging kako, yada, ginang mubay da, hasta naging pakaon niya. Kita mo lang na. Si Kapitan Madilindia, hindi niya kagwanta, abo na ni Perme, obraho niya. Nagkadamang pa na sa obra sa iya barangay, nga dapat siya manimuon. Ambot ang aton gobernador sa probinsya ti kamusta gop anong mahimo tadi mabulig tadi kay daw under man si Mang Corazon Locsin Gobernador Lacson Bong Lacson Mayor Bing Lunardian anong mahimo tas ni di abi pangitain yung binisang lugar nga daw lapit-lapit na sa ospital daw hindi ano bisang butangan yung dabi da lugar nga butangan nyo ng kanupi mga chimpo eleksyon sa jagi ni tani Action Oliver mo chimpo eleksyon na bigyan lapit eleksyon sigurado ko sakyan ni sa mga politiko bro kalabos ba to way guro sa adlaw kung sa politiko kadto da balik ka subong hindi pa eleksyon mo to kung chimpo eleksyon asigurado ko mangita ka lang isa ka 50 politiko kadto da kag
Atag na sa kaluoy nila da. Damo makadto da. Kaya katsubong hindi eleksyon mo. Hindi eleksyon mo. Ha? Kung eleksyon sakyan sa mga politiko, bro. Gwapo dayon kun. Why gid aksyon ng provincial ang Corazon Locsin ng Tilibano Memorial Regional Hospital. Ang chief of hospital si Dr. Drilon. Why gid si Julius? Why gid? Nothing. Why gid kami? Boss dito masaka naman ng dugo ko. Ayo. Okay, palabot tadi kay Janchong Action Oliver, no? Janchong Task Force Kasanag. Kung matagaan yan ibig Kasanag, be. Action dyan, ang imo-ibang ka picture na i-reserve, ha? Kay padala tadi kay Janchong, padala tadi kay Presidente Duterte, ha? Pakuan naman lang ni. Warat mo lang ni mo. Padala tadi, be. Kay Presidente, ito ng mga picture, be, oh. Kay Janchong! Di ka na, sir, Task Force Kasanag. Kita ka, ibig Kasanag ni bisa Lunes, oh. Department of Health, Regional Director. Anong masaytas ni? O, mga politikos Bacolod, mga politikos probinsya. Abi, aksyonin nyo, bi, buligin nyo, biniyo. Huwag ka mamabudig, ne? Ayo. Nagapinot ng dughan ko nung nagasaka ang dugo ko. Oh, ara na si Roger. Dalipatan ko ba si Roger? Oh? Dali lang ang report ni Action Jan Diaz. Siguro pa imnon takwanay. Maron tara akwanay. Life extension si Dr. Julius Trilon. Masih pa lang mampawan. Masanagan. Ang report ni Action na Jan Diaz. Ginadulong siya sa Kalwansang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Opod sa iradikalidad ng mga medical doctors. Kanto ila Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:42. Sige, check tayo mga report na gikan sa ato mga korespondente na ang report na Aksyon Roger Gotib. Live report gikan sa may siyudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Kung mga Cadiz, sabi ng Corazon Locsin, kag may amo nga problema, sigurado ka, kasi lang ganun ni Mayor Escalante mong, ari si Mayor Gotib, Mayor Gotib, si Aksyon Roger Gotib, Jer? Yes, aksyon may gabi sa mga aksyon at ikon rin na iya sa... Cadiz, sabi nga, ang Cadiz, sabi, ano ba, Cadiz, Corazon Locsin, Arabi da,
Asigurado ko si Mayor Escalante, Maxon gid niya. Correct na. Kasi kabalo ko naman nga si Mayor Bading Escalante, di niya makatulog magkamuna nga plastada sinireka. Uy. Kon abi diri ng tabo, pero di ni matabo sa amon niya. Gani. Kag matabo iba na sa inyo, kabalo ko yung Mayor ida ti action agad. Amo gani kasi kabalo ko naman nga ang Mayor diri may kogni may kabalaka. May kabalaka sa kadisnon. Yes, amo na dong Sa mga kapwa ko sa mga sa Tagalog pa, may malasakit sa kapwa. Ay, ganon pala. Ayo di purma. Ganon yan. Ay, ganon yan. Hindi, sa totoo lang, Ay, Eric, oo. na sa tingala, magali ko nga sa Galisubong yan, way pa naman. Ay, ganun nagligap rin nga bulo. Abi ko kanina ito na dula na niya. Abi ko kanina aksyonan na yun ko na pakitago na pamagis ang Corazon Oxengron ni Dr. Julo Silon. Ay, naglain pa siya mong gabi. Nagdamo, nagidyaw do mga refugee bla, do chimpugira bla. Wala, ayun kayo kita ko bla sa post bla, naras bla kilid sa mga roll-up door na bla sa mga establishment. Gani. Sus, sa landig sila na sa kilid. Doon ko kalain ba? Ang lain pa ibladyer kati, hindi ka ba dang katulog, kag daw ka pa sa gusto nga tulugan maayo, ti ka panomdom ka pa minsaro mo, sa imo pasyente. Ito kung ano naman to sitwasyon niya. Gabi na doon, nagdugang ang bugat sa mga nagabalantay bala. Wala na gidya sila sang right sabi nga kung ma-safety man lakaw galingon, kag baka atag man sila sang ila sini nga serbisyo man sila pasyente. Kasi gabi na kadaan nga ginabatag sila, daway man nila mabatyagan nga muna. Ay man ko, amot ko din, pila na ng hospital sa Cadiz, Jer? Hospital Cadiz? Pila kabilog na yung hospital sa Cadiz, da? Ate, isa man lang, Cadiz District Hospital man lang, naparit mo sa province. Tito, wala, sa Cadiz District Hospital, daw man tayo sa mga natabo yung ang mga pasyente, nagagabantay, pagwao, no? Wala, matabo na yan. Wala na tabo, no? Wala, sa subong, wala matabo yan. Daw din lang ko nakabati sa Corazon Oxenyo mo. Bisan nga ni sa kwan daw, sa may, sa Teresita, Halandoni, Provincial Hospital, sa Silay. Oo. Daway ko ni kabati, ari nga mga gabantay, pasyente, na ginapagwa, no? Daway ko kabati siya, no? Way na yan. Sa Corazon Oxenyo, na ko nagkabalo, yan nga, ang mga pasyente, nga gabantay sa mga pasyente, ginapagwa. Ganay daw lahin niyang lahin niya paminsaron ni Dr. Delo, no? Ano man klase patakaran? Do ka sariwaol, no? Ganay daw ka komunista, blaw. Ayo di purma. Gusto na, do komunista bla nga pang gobyerno, ha? Gusto na yung mga tendo komunista ka pang gobyerno, bla. Do ma-check ko do sinda mo bla nga basta na lang tawo pala pagwao mo sa sinda mo nga layas ka di kayo way ka di duta hindi mo yung lugar. Gani Ma-check ko do patakaran bla nga do hinasinda nga patakaran bla, no? Ano man si doktor man daw ay man si Blatyagon nga. Gani. Sa simple mo na lang nga panguna-una da. Sa simple mo pananguna ti makabatas ka magtanaw sa tao nga nagaligid sa igadala, no? Gapaton o gapaulan or sa nagapainit dati. Hindi mo na magsakit buot mo ka maglain buot mo tanaw na sila. Asus kalalain ka man ako mga muna ikaw galing nga nagalantaw ka sa picture na ni action dyan, no? Gasakit ka ni buot mo much mga personal makita mo kang malabayan mo na sila. Sus, sumagani. Sus, daw, ambutan, daw, galibog man gani ulo. Kung nga mabatas man ni Dr. Delon, nga muna ang madangatan dira sa mga sa tulad kung may poder ko, abe, kag manggaranon lang ko, milyonaryo ko, abe. Oo. Buligan ko ng mga tao, dadadaya mo. Ako bahala sa inyo, pagkitaan mo di lugar sa bakulod nga makapaway-huway ka mo, Kung ako abi milyonaryo da mo ko kwarta or may poder lang ko abi or butang ko abi san opisyal lang ko abi sang syudad abi ang butang aguro ko ti kasi lima ko pero ti amo na masling ko mati tao man ta diyan nga makatag man kaluis parehas na mo natural na alin kay ti kon subong nga panahon sa tutong imo si bot lang puwera lang ginabi sa mga tutuod ginabi nga serbisyo ginabi nga sa aton nga gobyerno aras pwesto para kay Kapitan Madeline Diaz
Oo, na. Di daw, hindi batas ka ng kapitan niya. Arag isugsaran niya na mo. Kasi ko nga na dyan, ko mga chimpuliksyon sigurado ko dapat masakay da, bro. Ito na, hindi na si Quinta, bro. Sus. Hindi ba, bro, nga, ano pa mga kinala mo, hindi? Ano ka lang nyo, di, may pagkaon mo, di ako bahala, kwanta ka mo, di, kala mo na, butuon niya ko sa kanya, tiko lang kamay, Di. Pasrot. Pasrot. Tao ila. Init ulo ko. Kung chimpuliksyon, sigurado ko damo ka na masakay da. Gali, birthday mo mga... Kung nakilala ko ba, Pasrot. Tawa. Pasrot. Amo na sa unang term sa una ni nanay ko anhing charing blan nanay charing ko sa una. Amo nang iyang kakuan nga term permis ako kung mag amo ni muni muna siya Pasrot. Kakadlaw do kinanay charing sa nasus patular na ko sang padamgol ko sang kalag ni nanay charing sa una mo ni ko na hindi na amo ning sakto na yo mo ning imo mo na yo sabto na Pasrot. Ay, galing Berarti sa nay charing na. Explicar ka mo nga nay amo ning himuon mo ning mayo ho amo ni nya nugay ka Pasrot. Kaya wala. Kaya mo na bala jerky. Paglit subong no? Ara pa niya po subong mo muna. Pasrot. Ayo di purma. Ayo, sige ra jero. Kadla na ti pro sakit kid buot ko. Sakit bisa na ko galing maglantaw na Sili ko ko basi sa kasanag, may kasanag ni sa Lunes. Kaya pala bote ni sa task force kasanag kay Mr. Janchong la. Si Sir Janchong. Janchong kada wala kay presidente. May direct na sa access ito. Higalitan ta ang malapit nga sitwasyon ni Janchong ni kay presidente sa problema ni sa mga nagabantay sa Corazon Locsin, di ba? Subungan ni Guru plano na si Sir Janchong sa yaman tininga tikanda. Ako matawag sa Lunes kay Janchong. Ti Mayo. Kag ipabati ta sa Lunes ang gabi nga aton interview. Sige. Sige. Balita ko niya na yun. Kaya daw Mayo, balita ni Samon Disbong katungod nga may apat naman nga naka-fully recovered nga mga positive sa COVID-19. So, ang amon Disbong active action direct, dusi na gid lang. Very good. Dusi na gid lang. Amon 141 ang kaso. Dusi na gid lang. Laban kini mga asymptomatic pa. Very good. Hindi lang ko kakulba sining COVID. Kay basta importante. Sunod lang. Sunod lang. Kagdason, ang iban man Davao, hindi nyo man pagka COVID, wala ginabastyag, wala simptoma, o sipur, wala ubo, wala lanat. Pero pagkatapos COVID, yan, masyado na pinakaangilaran na balaw, hindi na yan. Do matsako dumi aro kakabalatian no. O gani hindi niyo pagkangilaran. Do ano pa yung isa daw, hindi ka mapiktuhan sa COVID, mapiktuhan sa isa na discrimination na. Gani man. Ari 12 na gidlang lapit na lang sa Nerek, magnubo pagida, kasi galakat pa timpo, nagway may nagadugang, nagabuhin lang. Gani. So, salamat, salamat din. So, sustain, kag sunod kita sa health protocol, man importante. Correct. Kamu nang balto ni Doktora Ibanez. Tapi na natin ka mga police report ya isa ka persona naging pa-record pero na aligasyon malang gin-refer ini sa bahin sa barangay. Kaya man ang report na rin ginsulong, ipaglabo ang iya sini nga mga isang pagpartati na balay. Sa gin-treatment niya makita sa kadalan labuon. Tagika, ipa-record ni mga alas 8:51 ni Riniel Navarro Ruiz, 25 anyos de edad, kag residente ini isang si Riniel gali babae ini, residente ini isang Hacienda Venus sa barangay Mabini, Ciudad sa Cadiz. Ini siya ang nagbutang sa pagparecord nga mga alas 5:59 sa hapon. Ining ginaligar nga gintilala kay Jerry Ruiz artikulo legal sa pagkitaron kay gisaman ka laborer sa Hacienda
armado sang binangon kag pagkatapos nagpadulo sila sila nga puluyan and then ginangka kay sila nga live partner nga maglabanay pero ti wala magwagin labo ang ila sila nga ang ila sinirek nga pertahan kag pagkatapos ti naglakat man siya pero nagbilin siya sang pagpatunda nga kung makita ko ikaw sa dalan labuon ta ikaw. So, gin-refer, sinirek Nga, ano naman? ate, way magwa mo, way mo gas balay, guro ko magwa ko, sila buon, nigid man pero sila niya, kaya di ka man magwa da. Kaya kung makita ta kadalan, labuon ta ikaw. Wow. So, muna, again, refer mas barangay, kasi wala man sa kung ano nga mga injury, way man sa kung ano ka pati aligasyon, again, pa-record sang tag-reklamo. Samtang gi-release ng duwa ka mga pamatanon nga lunsay mga babae matapos nga ni sila ginarestar kagabi kay alas 10:15 na sa gabi ara Japon sila iya sa dalanon gaga wala pa nagasuksok sang face mask so ang curfew nga ila sinigatubati ng community work sila pero ang pagbelar sang MGCQ nga protocol amo ini ang posible ga-file sila kaso gindakop ini sanday Mabel Cañete y Oberos 18 anyos sa Protawa Barangay Zone 6 kag ang isa pagid diya kaupod nga si ini gikilala ka Trixia Toriano Villanundo o kon Villando 18 anyos man gidad kag resident sa Salmon Barangay Zone 6 pero pagkatapos kay nga nag-community work sila ini sila ang gin-release man sa bahin sa Costa sang Kapolisan. Sabi nga kung ang report, balita ng mga informasyon direkta sa siyudad sang tradisyon at sa balita ng aksyon. Elis Aksyon, Roger Gutim, nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Roger Gotib live report nila sa masyudad sang Cadiz. Ang report na Aksyon na Roger Gotib ginadurong sa iyo sa Kalawan sang May TC. Aksyon Radio. Mayong gabi dila kag manan dila nga pa-urok-urok sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Si Toto Romar Tamayo and family nagapaurok-urok dira sa Banwa sang San Enrique sa Barangay Baliwagan. Sa kay Toto William Frias da kay manang silin sa kabataan dira may nga pagpurok-urok. Mr. Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. and family, happy listening. Sa kay Toto Andro Juanites and family, kapaurok-urok man. Sila ni Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family, nagapaurok-urok man. Sila ni Jing Britannia and family, mayroon dira nga pagpaurok-urok. Pamati. Baw si Manang Malo Abaygar sa Barangay Panukoy ka paurok-urok. Ito may kami dira kay Manang Malo Abaygar sa Panukoy. Mr. Mrs. Gary Alositaim and family dira sa Carlota ga monitor gid sila ho. Si July Eileen Viejo inatamyaw gid ni Annabel Bayra sang Purok Rosal, Barangay Takuling. Manan dira nga paurok-urok ka. Sa kay Mr. Mrs. Lito kag manang Beth Tagalog and family, bawara gid ka paurok-urok pa. Si Parilito kag si manang Beth Tagalog. Ara sa sabong sa Panukoy. Si Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion, ara man ka paurok-urok. Pamati sa Aksyon Night Patrol program. Ano sa report ni Aksyon na Roger Gotib, si Aksyon Percival Bilamor may balos man nga report
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Festival, mayang gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa alas 8 kaina, no? Aton ning gin interview man sang aga ang aton nga chief of police diri sa Banwa sang Moises Padilla regarding sini sang report naton kaina sang ugto. So aton ni gin narabot man mismo ang chief of police sang Moises Padilla angot sini sa nadakpan nga apat nga nakuhaan sang mga parapernalyas kag armas luthang, no? Isa ka 45 kag mga magasin kag bala sa ila posisyon kag kontrol kag mga dokumento nga ginaaligar sang aton kapulisan nga katapo sang CPP NPA dito nadakpan sa barangay Montilla, Moises Padilla kagabi alas 8:30 angot sina dire ang kaas ang detachment dito sa Moises sa Barangay Montilla nagpatawag sa trupa sa 62nd Infantry Battalion nga nabase naman sa may Banwa iya sang Moises Padilla. Gilayon nagresponde ang aton kapulisan sa pagpamuno man ni Police Captain Babor kag kadto dito kag nasakuti kag nadakpan ini nga nagasakay ang ang apat ka suspitsado nga may bit-bit nga armas sa lutang kag may araman nga exclusive nga mga dala aksyon na Eric, no? Nga M23 kag may ara nga 40 mm kun si Police Captain Randy Babor. So ini ang apat nga nadakpan nga nagbayular sa Republic Act 10591. Ang apat ginkilala sa kay Giovanni Buhol, Hapitana, 25 anyos, residente sa barangay Bayabas, Danao, Cebu. Kag si Wilmer Pongsi de Los Santos sa 24, kag sa Pumuluyo sa Dumaguete City, kag si Liotren Trinidad Blinaldes, 31 anyos, kag Pumuluyo man sa Canlaon City ni Negros Oriental. Kag ini si Jusini na Ubidas Santa Ana, 31 anyos, kag pumuluyo man sang sitio Banati, Barangay Makagahay, Moises Padilla. Para matian naton ang pahayag ni Police Captain Randy sa Babor sa interview sa Action Radio sa kagina sa aga. Commander dito sa may Montilla, may na-monitor sila nga mga suspitsado, kalit sila may mga armas. So nag-request sila sang nag-coordinate sila mag-conduct ng checkpoint dito sa area. So kamo na pagka mga nasutso, so na-intercept nila niyang mga suspect na nagasakay sa tricycle. So, pag approach sila, so, na kuhaan nila ng isang armas, no, kag mga explosives ng mga suspect. So, ini sila sanday Giovanni Buhol, no, Kapitan, 25 years old, sa Danao, Cebu. Ang isa si Wilnar Pugasi de Los Santos, 24, residente sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ang ikatatlo si Liotren Trinidad Brinaldes, 31 years old, residente sa Banati, Makagay, Moises Padilla. Ang ikapat si Giovanni Ubidas Santa Ana, 24 anyos man, kag-residente sa Banati man, Barangay Makagay. Kamana yung nagkalakuha sa ila, may isa din ka kalibre 45, at may mga magasin kag bala, and then may mga balas ang
o 3 grenade launcher, 14 and mga subversive documents, no? May ara silang mga na-recover ng mga materials, no, sa NPA. And then may printer, mga printer kag iban pa nga mga dokumento na ilang na-recover. So, amo ito ang tingog ni Police Captain Randy Babor, Chief of Police ang Moises Padilla. So, nadakpan ining apat, kagkaroon ara sa custodial facilities sang Moises Padilla kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sa ila action erect sang nagakaigo nga panumbungon batok ini sa apat ka persona. Ato nini subaybayan ang report sa masunod nga mga inadlaw kag mabatihan sa Public Affairs Program kung ipasaka ini ang kaso batok sining apat nga dadakpan nga ginaligar katapo sang NPA action. Eric, amo ini ang aton nga report gikan diri sa aton area of responsibility mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria, kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta, kag Engineer Joseph Embultorio sang siyudad sang Lakardota. Riktaminti kita nga naga-live report diri sa police station sang Moises Padilla ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Binamor live report gikan sa masyudad sang La Carlota. Ang balita ng Aksyon Percival Binamor giradulong sa karoma sa Santor Plus Coffee Mix sa aton nga monitor, ma'am. Uy, si Toto Radni Ibanghilyo. Wow! Tidla man ta kay Toto Radni Ibanghilyo ba? Hindi ka sabong Toto Radni nga lugar. Natamyan ni Toto Radni Ibanghilyo ang pamilya ida sa barangay Pahanukoyo. Sa Mrs. Dabla. Nag-amo man sa Kawayan. Sa kay classmate Romil Ibanghilyo. Kay Nang Juicy Patalita. Wow, gapaurok-urok yun. Alin na kay Toto Radni Ibanghilyo ang panamyaw. Magabalik kita when we come back. Balik ang report ni Action Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalakan balikan ta si Aksyon John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa Aksyon John Diaz sa balik ka report. Aksyon John, please come back. Nag-request na Aksyon Eric ang police station number 1 sa tagdumarahan sa motor trade amo ni ang motor dealer nga gina-hold up sinigit lamang hapon dira sa ginsang sa San Sebastian Lacson Barangay 32 Syudad sa Bacolod. Ang gina-request nila amo ni iblang para ma-review ang kopya sa closed circuit television o CCTV camera footage nga nakuha dito sa sud mismo sa establishmento sa nagluntad ang pagpang-hold up kay nasang hapon. Kaya according to kay Police Major Jovel Cedel, ang station commander ng Station 1, ang monitor galiya sa CCTV actually nag-ara sa main branch ng motor trade. Kaya wala sa sulod mismo sa opisina, rason ko nga sa nag-responding police kaya itingwaan nila reviewon tani ang CCTV para maradyohan na makadragnet ang bilog na Bacolod. Okay. Buhay sila sa may makitaan kay ang monitor sa ilang CCTV lain niya sa laing nga branch na ka-konektada at konektado gali. Kaya Mr. Cedel, doon kabudlay sa sitwasyon ng CCTV ara sa sulod sa mga ila establishmento pero ang monitor ato sa laing nga opisina. So kinahanglan ko nila i-request Aksyon Eric isa ina sa mga kabudlayan nila. Kaya kaina sa hapon sa nagsulod ang mga duha abdi ka mga hold upper, ang isa gid ka lalaki nga nagsuksok sa puti nga helmet nga may face mask amo gini ang nagtaya sa armas kag nakuha sang kwarta nga 18,550 sa kaha sang cashier mismo sa motor trade. Ang isa naman ka suspetsado nga nagsuksok sang itom nga helmet ang nagserve nga lookout sa gwa ka nagatulog tindog sa poste Aksyon Eric. Sa kolektor na ang krimen nagadalaga ng duwa ka mga suspetsado padulong sa may nakatungdan nga bahin sa lugar kung sa dito gali nila kinbilin ining motor nga ilagin sakyan nga nagaduag sang pula Raider kuno ang mga pumuluyo pa sa palibot ang tagamalan
and then nagdiretso sila para di padulong area sa Mabini. Kaya kay may arang customer nga nakasunod nga nakitaan nga paglabot sa Mabini nagpanorte ini sila sa nakalabot sa Rizal dumiretso lang ini naman yung ibang nila nalabot action. According to Sidel, may mo nga gabalik-balik sa lugar nga daan ini mga suspetsado kay ilang kilayon na ibaluan kundi siya na madiretso kung even kundi nabutan ang kwarta. Yari si Police Major Joven Sidel ang hepe sa Station 1. Tutunginan mga around mga 3:45 na may reported ng robbery hold up dito sa motor trade incorporated ng San Sebastian, Lacson, barangay sakop sa barangay 32. So sa dito according sa vision nagsulod ng isa kung isa nagka-suspect, duha ka suspect nato ng isa ara sa buwa Mr. D lookout. Ang isa mo nagsulod. Okay. Ang nakaputi nga helmet. Tapos according sa aton nga victim, na nag-cater sa isang duwaman ka client nila pero kay offline wala din nang nagbaydanay pa. And then ang isa ni gulpilan ni nga may nagatindog nga laki, nakaputi helmet, nga nakabalaklaba o naka-face mask nagsulod ni sa nagduko sa pagtulok niya. Ara na itong lalaki nga kinakuha ang iyasang ang kwarta itong koleksyon niya tapos inutukan sa sang alleged ng armas. Tugin tapliya pa na ganyan kamot. Pero ang station commander sa police station number 1 according to Sidel 45 kalibre ng armas doon ilan nakita nga mo ni bitbit sa isa ka mga suspetsado. Ang isa ka budlay pagit sa lugar nagpalumdom diri si Sidel sa tanan nga may establishmento nga kun mahimo magpahamtang gid sang gwardya. Kaya motor trade wala gali sang gwardya actually. Ano nga negosyo nila doon ilak mga butang gwardya? Gani, amo na balisor sila dako nga negosyo, wala sila yung gwardya. Yang balisor sila dapat yung may gwardya, gid kay para mag-check nila kay actually kun na may gwardya to hindi ito pagpasugtan nga nagsulod sa nga opisina nga may helmet ang lalaki. Kay supposedly bisan di ka makadto, kakso mo ginakalo o kon helmet mo pati bonnet. Ginakitig wala gwardya, why man nagsaway, nagsulod ng diretso, pinako-target ang pang-hold up action. Ang CCTV, why pa? Ang CCTV wala pa kay laing nga lugar, gali ang monitor, hindi dito sulod. Dapat sa dito kasi kwawe, man naman nga, nagting CCTV ninyo, ang inyong monitor sa laing nga lugar. Talagpat mga butang sa CCTV naman? Kaya balik sa imbis, gali nga makaresponde, tani gali yun, kad maldakpa ng suspect, yawan, kita kiti wala, patumong marikma, kadto ka pa sa iba ni lugar. Ano man nga klase sit up CCTV, pigaw. Kaya mo wala sila gilayon, wala ba na para juan nga, amo ni ang nakita nga suspect, amo ning bayo, amo ng suksok. Pwede budlay man sa ila, ang ginobra ng Sidel nagkadto sa isa ka establishment nga may CCTV, dito siya nakakuha sa inisyong informasyon, kaya do wala pa request, ginayo lang nila, nagpasugot man, gilikiti half lang or portion ang view. Dito tani sa sulod gidaya ang CCTV, ang mo dito makabulig aksyonerek, no? Balik gikan sa patola, to report sa Bacolod Action John Diaz, sa nasibutara sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid dyan, may gabi dira kay Marjorie Gray. Kag kay si Cesar pa nga ga monitor pa sila. Sila ni Joe Ferrer. Joe Ferrer sang Valladolid. Mayong gabi. Kasi Mario ko si Joe Ferrer sang Valladolid. Sa mga iba nga way kumatamya ti sorry gid sa Lunes naman ta. Damo ginaluoy sa mga refugee da sa sagwa sang Corazon Luxino. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Ligamano na Action Night Patrol Program. Sabado night, magatako pinitiporaryo. Balik naman kita sa Lunes. Same time, same station. Atong sa Ligamano Patrol, Unit Report Action. Nga nagpalaga, tiro kami, Action Roger Gutim. Percival Villamor. Action John Diaz. Action Ninyo Buginang. Atong kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center, Action Del Salazar. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer. Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back ay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Bike. Transmitter Control Tower, Barangay Talo, Ciudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back ay Security Guard Rene Cordoba.
Sa ngala sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.